Isa naman kamalipayon nga adlaw nga ginhatag sang Ginoo sa aton nga makatuon kita sa iyang mga pulong sa sining atakna. Amon ginakalipay ang pagtamyaw sa aton nga mga kauturan nga nagasunod sining aton nga programa tion sang pagtuon. Aton gid ginapasalamatan ang Ginoo tungod nga naglabot gid man kita sa sining katapusan nga semana sa tuig 2018. Kagaton ginapasalamatan ang Dios sungod sang madamo nga mga pagpakamaayo nga iyaginhatag sa aton sang naglabay nga mga tinuig. Hinigugma nga mga abyan kag mga kauturan aton ginakalipay sa pagkigupod ang aton nga bisita sa sining atakna, Brother Sarich Pitugo, ang aton nga Bible worker nga nagpangabudlay sa malawig nga tion sa nagkalain-lain nga mga lugar sang Negros Occidental Conference. Brother Sarich, welcome sa aton nga programa. Salamat gid, Pastor. Aton ginatamyaw ang aton nga mga kauturan nga nagasunod sang aton nga programa sa nagkalain-lain nga mga lugar, bisan pa sa aton nga mga kauturan dira sa Luzon, sa Mindanao, kag diri sa Central Philippines. Aton ginatamyaw ang aton nga mga manugpangabudlay nga na-assign sa nagkalain-lain nga mga distrito sang Negros Occidental Conference. Amon gid ginasigahom nga kamuyara sa maayo nga panglawas sila binagid nga malipayon sa gihapon nga nagadala sang buluhaton sang Ginoo. Ginatamyaw man aton ang aton nga mga opisyalis sa sining sa mga kaiglesyahanan sa aton nga conference nga nagserbisyo sa sulod sang isa ka tuig. Ang Dios gid nagakalipay sa pag tan-aw sang inyo katutom sa pagpangalagad sa iya sa sulod sang isa ka tuig. Subong man aton ginakalipay ang pag-abi-abi sang aton mga bag-o nga mga opisyalis sa nagkalain nga iglesia nga magapangalagad sa pagserbisyo sa 2019. Ang Dios aton pasalamatan tungod sang pinasahi nga kaigayonan nga iya ginhatag sa aton nga mangin kabahin kita sa iya nga bulaton ilabinagid sa pag-aman sang tanan nga mga kauturan sa pagbalik sang aton nga Ginoo. Ginapasalamatan naton ang aton mga sponsor nga nagasuporta sini nga programa gikan diri sa Pilipinas, subong man sa aton nga mga kauturan sa gwa sang aton nga pungsod. Pastor Sarich, may ara kang abi-abihon o kung tamyawon sa aton nga programa sa sini nga tion, pwede naton sila tamyawon sa aton nga pagpasunod sini nga aton nga programa. Ginatambyaw ko man ang isa na akon kaabyan, Brother Roland Ibisati. Kini buot ko gining abyan, gaupod pirmi sa akon pang Bible study. Ginatambyaw ko gid ikaw, mayo nga aga sa imo. Salamat Pastor, Brother Sarich, sa imo nga pag dawat sang katungdanan nga mangin kabahin sa sining aton nga pagtuon. Aton nakita diri ang aton pagtuon sa sining nga bahin sa aton nga leksyon nga amo ang katapusan nga bahin sang leksyon sa katapusan nga quarter, kag nakita naton nga katahom gid sang aton nga leksyon nga pagatun-an, lagbi na gid ang pagtuki naton sa pulong sang Ginoo, Brother Sarich. Salamat gid Pastor, tahom gid ning aton nga pagatun-an kay amo ning katapusan nga sa diin ang Ginoo mag pahauli kag baga hugpong sa iyang katawhan. Inigog mga abyan kag mga kauturan, ang aton nga leksyon sa sining tuig magatakop na, kag aton ginapasalamatan ang Dios tungod kay may hilway kita nga kahigayunan sa pagtuon sang iya mga pulong. Aton na ibaluan mga utod nga magaabot ang tion nga ang pulong sang Dios indi na naton mas ang mabasa pa o kon matun-an pa sang hilway kaangay sini karon. Gani amon kamo ginadasig kag gina hangkat gid sa pagpadayon sa pagtuon sang pulong sang Dios sa matutom nga paghimo sini pinaagi sa pagpangayo sang gahom sang balaan nga espiritu nga aton mahangpan ang pulong sang Dios kag magamit naton ini samtang kita nagaalagad sa Ginoo. Brother Sarich, sa nagligad nga semana aton gintun-an ang paghiliosa sa organisasyon sa iglesia. Buot silingon ang aton nga iglesia o kung sa nagkalain-lain nga organisasyon sa aton nga iglesia, makita naton ang paghiliosa mangin sa local man o kung sa kabilugan nga segment o kung nagkalain-lain nga mga institusyon sa aton nga iglesia. Aton na hibaluan nga importante gid ang paghiliosa tungod kay kung wala sang paghiliosa sa iglesia kag sa mga organisasyon nga idalom sa aton nga simbahan, mangin maiwat nga aton maeksperyensyahan ang kadalagan sa bisan ano nga bagay sa iya nga buluhaton. Sakto gid na Pastor, gani ang kinanglan gid nga sa aton nga tion maghiliusa kita sa bulig kagrasya sa Ginoo.
Oh, sa sini nga si mana pastor aton our brother Saritz aton makita dire ang kaimportante sining aton nga pagtuon ining katapusan ukon ang pagpasiguli sa paghiliosa sa katapusan nga tion ukon sa Ilonggo dira katapusan nga pag pahauli sang paghugpong. But silingon may ara panahon nga aton maeksperyensyahan ining paghiliosa tungod kay kun aton maeksperyensyahan sa aton kabuhi subong masami ang aton nga paghiliosa maupangan sang aton mga kaluyahon, maupangan sang aton nga limitasyon, pero maabot gid ang panahon nga ining himpit nga paghiliosa o kun bugos nga paghiliosa sang panimalay sang Dios matuman gid sa indi madugay nga tinion pastor. Matuod ina pastor, maeksperyensyante gid na ang paghiusa labi ni gid sa ikaduha nga pagbalik ni Kristo nga aton manluluwas. Insakto ina pastor, kag amo inang aton pagatun-an sa aton nga leksyon sa sini nga katapusan nga bahin sa aton nga pagtuon sa pulong sang Dios sa sini nga tuig. Aton nga pamalandungan ini gugma nga mga kauturan nga ang aton nga paghiliosa aton gid maeksperyensyahan sa nagakaigo nga mga tion. Sa aton pagtuon sa sini nga leksyon mga utod, aton makita diri ang katahom sang eksperyensya kon ang paghiliosa aton nagid maangkon sa himpit nga kahimtang ini gugma nga mga kauturan. Apang sa indi pa, aton pangabayon ang presensya sang balaan nga espiritu kag ang kaalam nga langit noon nga aton madawat sa aton nga pagtuon sa sini nga takna. Aton hangyoon ang aton nga guest Pastor Saritz sa pagpangamuyo. Aton ibutang aton tagsa kagulingon sa balaan nga presensya sang Dios samtang kita magapangamuyo. Dalangpan kag mahigugmaon nga Dios nga yara sa langit. Kami Ginoo nagapaubos gid sa imo tubangan. Gamita kami nga kubos nga imong sulugoon alang sa imo buluhaton labi na gid sa pagtukib sining mga kamatuoran sa balaan kasulatan nga makahatag sa amon sang buhi nga paglaom. Nga sa indi madugay ko ikaw magabalik na ang matag isa sa amon mangin preparado. Sa langit nun nga puloyanan nga imugin aman sa matag isa sa amon. Salamat gid Ginoo nga ikaw magasabat sa amon nga pag-ampo karon kay ini amon gintuuhan nga mabaton sa pangalan kagahom sa aon manluluwas nga si Kristo Hesus. Amen. Amen. Madamo nga salamat pastor sa matahom nga pangamuyo sa pagbukas sang aton nga pagtuon sa sining takna. Hinigog mga utod aton pagatun-an ang pulong sang Dios labi na gid diri sa sining bahin ang katapusan nga pag pahauli sang paghugpong ukon ang katapusan ukon ang pagpahauli sang paghiliosa dira sa iglesia nga aton maeksperyensyahan. Aton na ibaluan pastor nga ining paghiliosa indi naton maeksperyensyahan sa aton nga kabuhi diri sa kalibutan inang himpit nga paghiliosa. Aton ini siya maeksperyensyahan lamang kun dira na kita makaangkon sang kahimpitan sa aton nga pag-alagad. Aton ini siya maeksperyensyahan sa dira nga matuman na ang saad sang Ginoo nga siya na magakari. Aton nakita dira pastor sa aton nga pagtuon nga ang bulahan naton nga paglaom amo ang pagbalik sang Ginoo nga magatapos ang mga pagwatak-watak o kon indi paghiliusa nga aton na eksperyensyahan sa sulod sang aton nga iglesia. Sa imo nga pagtan-aw dira pastor sa aton nga pagtuon sa pulong sang Ginoo nga aton ginatun-an, ano nakita ni mo dira nga paglaom nga aton maeksperyensyahan sa adlaw nga magabalik ang Ginoo? Ang pinakadako gid nga saad nga aton maeksperyensya sa pagbalik ni Ginisos nga ining mga pagbinahin-bahin kung kisa abisan mag-asawa nag-aaway pa may mga sari-sari nga mga panguna-una, pero kung sa pagbalik na sa Ginoo baguhon naman sang Ginoo ang aton nga panguna-una. Ilisan niya man sa panguna-una nga kaangay sa iya kag pinaagi sa bulig sang Ginoo. Ang ining eksperyensya mangin isa kita kay tungod nga ang Ginoo nagid magahatag sa aton sang hingpit nga pagkinabuhi pinaagi sa iya. Matuod din na pastor. So aton basahon ang aton nga sansaran nga teksto sa sining aton nga pagtuon agod nga aton masintro ang aton nga panghuna-huna sa kabilugan nga konsepto sang aton nga pagtukib sang balaan nga kasulatan sa sining nga takna. Pwede og basa sa pastor sang aton nga teksto dira sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 13. Walay sa payan kita suno sa yasaad, nagatulok para sa bagong langit, kag bagong duta sa diin ang pagkamatarong nagapuyo. Aton diri nakita pastor sa aton nga teksto nga may ara ya nga saad ang Dios nga magaabot gid ang panahon nga ang saad sang Ginoo maangkon naton inang bagong langit kag bagong duta. Kag ini nga saad sang Ginoo
matuman ini siya sa tapos ang 1,000 ka tuig nga bakasyon sa mga balaan dito sa langit. Aton na ibaluan, Pastor, sa aton pagtuon nga sa pagbalik ni Ginoong Hesus, ma-experience naton ang 1,000 ka tuig nga bakasyon. Diin, sa tapos sina, ipasag-uli na gid sang Ginoo ang dumaan nga kalibutan nga iya gintuga nga himpit sa panahon nga si Adan kag si Eva gintuga sa Dios sa wala pa ang sala. So aton dira makita, Pastor, nga sa aton nga kahimtang subong may ara kita na eksperyensyahan nga mga kasakit, mga balatian, mga gutom, mga kalamidad kag nagkalain-lain nga mga butang nga nagadulong sang mapait nga eksperyensya sang aton nga kabuhi samtang ari kita sa sini nga kalibutan. Pero ang saad sang Dios dira, Pastor, kun aton talupang don, si Ginoong Hesus mismo nagsaad nga tagaan niya inising ulot o kung tagaan niya inisang utlanan, katapusan. Nga sa diin ang ini nga klase sa mga eksperyensya, hindi na laton liwat maeksperyensyahan pa. Sakto gid na, Pastor. Sakto gid. So aton dira tanawon, Pastor, ang ginhambal sa balaan ng kasulatan sa saad ni Ginoong Hesus. Aton natalupang dan nga si Ginoong Hesus nagsaad siya antes siya magkayab dito sa langit sa tapos nga iyang gintagaan sang instruction ang mga disipulo sang una, may ara siya ginsaad dira sa balaan ng kasulatan. Kag aton inabasahon dira sa Juan Kapitulo 14, versikulo 1 at sa 3. Dili malisang ang inyo mga tagipusoon. Magtuo kamo sa Dios, magtuo man kamo sa akon. Sa balay sang akon amay, may madamong hulot kun wala, makasugid bala ako sa inyo. Nga nagakadto ako sa pag-aman sa inyo sing duog. Kag kun ako makakadto, kag makaaman sa inyo sing duog, magabalik ako kag dalhon ko kamo. Kaupod nakon agud nga kundiin ako didto man kamo. Pwede ba nimo, Pastor, masaysay sa aton nga mga taga sunod sining aton nga programa ang kahulugan sining nga teksto o kun ang pagkaimportante sa sining saad sang Ginoo? Actually ang ini nga bersikulo nagapahnumdum sa aton kay kita nga mga tao sa sining kalibutan, di gid malikawan naton ang kabudlayan, nagakalisang kita kung anong nagakatabo. Gani bisan pa man si Ginoong Hesus naghatag sang saad sa iya mga gintutunan kay nahibalugid ang mga gintutunan nga bisan sa ilang mga pag-antos lipot lang gid ang kabuhi sa ning kalibutan. Kagusto sa Ginoo nga ini mga pag-antos tagaan sang katapusan. Kagamu ini ang iyang ikaduha nga pagbalik nga magauna sa pagkadto dito si Ginoong Hesus sa langit sa pagkayab kag pagprepara sang duog nga agud nga kung diin siya bag-o magakadto kita dito may preparasyon, green preparahan kita sang Ginoo nga para pag-abot ta dito katawhay na kag naprepara na ang tanan. Madamo sa mga tao, insakto inang imo gina-explicar, Pastor, pero madamo sa mga tao subong nagapangduha-duha may kailabtanan sining aton ginatuuhan nga pagbalik sang Ginoo. May iban nga mga kauturan naton sa iglesia nga sa ila pag-alagad kag sa kalawigon sang ilang nga pagtuo nagaabot sa ila mapalapang huna-huna ang mga palamangkutan nun tuod gid balaayhan nga ang Ginoo magbalik. Kadugay na kita nga nagaalagad sa Ginoo pero nga ang daw way pagid sang mga sinyalis nga ang Ginoo magakarina. Sa imo, Pastor, sa imo pagtalupangod sa pagtuon sa balaan nga kasulatan, paano naton masiguro nga inang saad ni Ginoong Hesus sa pagbalik matuman gid nga iya pagahimuon sa nagakaigo nga tion? Kung aton tanawon sang na propesiya nga sang nakasala ang tao nagsaad may tungod sa umaabot nga misaya. Mm-hmm. So kung nahitabo ina ang pagkarinig ni Ginoong Hesus pagtubo sa tao sa una nga bahin sa iya pagkatao, nagapati man ako nga sining saad niya ikaduwa magabalik gid siya kay tungod ang una na pamatud-an na niya. Kag sa ikaduwa iya pagid ini pamatud-an liwat. Matud ina, Pastor, kag kun aton talupang doon ang pagtuon naton sa pulong sang Dios nagasugid dire aton i-basahon ang teksto dira sa Judas kapitulo kapitulo 1 bersikulo 14 kag 15. Wala man na siya sang iban nga kapitulo, Pastor. So aton na lang basahon dira sa Judas bersikulo 14 kag 15. Aton tan-awon kun ano ang ginhambal sang Ginoo dira parte sa kasiguruhan sang pagbalik ni Ginoong Hesus. Nahanungod sini sa ilaman si Enoch. Sa ikapito nga kaliwatan kutob kay Adan. Nagtagna nga nagsiling. Yari karon nagabot ang Ginoo upod ang linaksa sa iya mga balaan sa paghukom sa tanan kag sa pagsilot sang tanan nga di Dios noon nahanungod sa tanan nila nga binuhatan sa pagkadi Dios noon nga ginhimo nila
sing di Dios nun kag sang tanan nga butang nga matig-a nga ginhambal batok sa iya sang mga makasasala nga di Dios nun. Nagapakilala, Pastor, nga ining pagbalik sa Ginoo, ginhambal ni Ginoong Jesus dira sa Juan Kapitulo 14, versikulo 1 hasta sa 3, nga nagsaad siya nga sa magbalik, madugay na ini nga gintagna dira sa balaan nga kasulatan. Kag ginhambal ni Judas dira nga si Enoch sa ikapito nga kaliwatan. Nagtagna na nga ang Ginoo magabalik. But silingon ang paglaom sang tanan nga mga tumulo, kag ang paglaom sang tanan nga katawhan sang Dios, nagikan pa sa panahon sa dumaan nga tion, amo ang pagbalik ni Ginoong Jesus. Sa pagkamatuod, ginhambal ni San Pablo, nga ining pagbalik ni Ginoong Jesus, amo ang bulahan naton nga paglaom. Naton basahon dira sa Titus Kapitulo 2, versikulo 13, amo ni ang paglaom sang tanan nga mga Kristohanon, nga sa tion nga magbalik si Ginoong Jesus, tapuson niya ang mga nagkalainlain naton nga mga pag-antos. Matapos ang aton nga mga kasakit, matapos ang mga ginahimo ng mga kaulautan sa kalibutan, matapos ang nagkalain-lain ng mga injustisya nga na-experiensyahan sa tao sa siningaduta, matapos ang tanan ng mga pag-antos labi na gid sang iya mga katawhan. But silingon, ang pagbalik ni Ginoong Jesus, amo ini ang isa sang pinaka-importante nga paglaom nga lauman o kon nga paabuton sang iya nga mga katawhan. Sakto gid na, Pastor. Dapat gid nga magalaom gid kag magatuo gid nga magabalik gid ang Ginoo. Sa imo, Pastor, ano ayhan ka malipayon ina nga adlaw nga ang Ginoo magabalik? Though hindi na kon ma-imagine kay tungod nga ginatan-aw ko nga perti gid kita home nga kung sina nga tion magabalik na ang Ginoo. Ang aton mga hinigugmas kinabuhi nga nag-alagad sa Ginoo nga isparar sa aton, siguro magabalik na magkit anay kita liwat. Perti gid kasadya. Isa ina kadako nga reunion, Pastor. Sakto gid. Madamo nga Grand mga reunion. Oh, madamo nga mga tion aton makita ang aton mga kauturan, nagahibi sila, nagakasubo sila sa ilang hinigugma nga nag-una sa pagpahuway, pinaagi sa kamatayon, ang kasakit nga ilang nadawat labi na gid sa mga pamilya nga wala nila ginapaabot nga ang ilang miyembro sa panimalay madula sa isa lang katiyon sa sina nga panahon tagaan sang Dios sang katapusan. Tungod kay ang balaan nga kasulatan nagasugid siya nga sa pagbalik sang Ginoo, iya ipasag-uli ang mga pamilya sa ilang mga pamilya, iya banhawon ang mga nagkalamatay, kag iya man ilisan ang mga balaan sa ilalawas nga hindi na mapatay, kag sila kuhaon diri sa duta, kag dalon dito sa ginharian nga gintigana sang Dios. Buot silingon, isa ina ka mahimayaon nga tion nga lauman sang tanan naton nga mga katawhan. Kay kun aton basahon ang ginhambal dira sa Salmo 50 versikulo 3 hasta sa 5, nagasaysay dira nga tipunon sang Dios ang tanan nga mga balaan. Isa ka malipayon ina nga tion, Pastor, tungod kay ang mga balaan halin sa panahon ni Adan. Tubtob ang mga balaan sa panahon sa mga propeta, kag ang mga balaan sa panahon sang Bag-ong Testamento, kag ang mga balaan sa panahon sang Dark Ages, kag sa aton kapanahonan, sa sinang pagbalik ni Ginoong Jesus, tipunon sila tanan kag dalon sa ginarian sang Dios nga magaistorya kita o kun magasaysay sila sang ilang mga kaagi sa pag-alagad sa Ginoo. That's why inigog mga kauturan ko may ara pa isa ka tion nga kinahanglan naton lauman kag tulukon sa unahan sa aton pag-alagad, kag kinahanglan naton nga hatagan sang dako nga bili sa tunga-tunga sang aton mga pag-antos, amo ang pagtan-aw naton nga sa unhan sa katapusan nga tion si Ginoong Jesus magakari kag magahatag sang katapusan sang aton nga pag-antos, tungod kay amo ini ang aton nga dako nga paglaom sa aton nga pag-alagad. Padayon kita sa aton nga pagtuon, Pastor, diri sa sunod naton nga bahin sang aton nga leksyon, ang saad sang pagpasag-uli. Mag-aabot ang panahon, Pastor, nga ipasag-uli sa Dios. Pwede ni mo malaragway, Pastor, ang katahom sa kalibutan sa dira nga gintugas ang Ginoo ini halin sa kamot gid sa Dios sa wala pa ang sala. Sa ako nakita sa ginbasa nakon ang Genesis chapter 1 kag chapter 2. Pertigid katahom kung aton makita nga wala pa gid sang sign sang decay, wala pa nagakalahulog ang dahon sa mga kahoy, wala pa nagakalalaya. And then yung makita naton pertigid katahom-tahom kay ang mga sapat wala man nagailinaway, kag ang pinakatahom gidra sa pagtuga sa Ginoo, wala gid sang sign sang kamatayon. Kag wala gid sang sign sang itawag nga kasakit o kon kabudlayan.
Siguro kung ang aton lang panghuna-huna ang aton pasundan, Pastor, hindi gid naton malabot. Kung daw ano katahom ina. Tungod kay kung maglingi o kung magliso kita sa mga butang sa aton palibot. Bisan pa magkadto kita sa mga kabukiran kag magtan-aw sa katahom sa nature nga aton makita sa presente naton nga panahon. Makita naton ang mansa sa halit sa sala. Makita naton ang nagkalain-lain nga mga pormasyon sa kalibutan nga ginguba tungod sa sala. Masiling naton nga sa sini nga kalibutan wala kita sa lugar nga kadtuan. Nga masiling kita nga himpit nga klase sa lugar nga malaragway naton. Bahin sa pagtugas ang Ginoo sa una nga panahon. Kay kun aton ibalik ang aton Panginoino sa una nga tion nga gintugas ang Dios ang kalibutan, ang Dios gid mismo ang naghimo sa garden sang Eden. Siya gid mismo ang nagpurma sa siya gid mismo ang nagdisenyo sini nga mangin puluyan sang aton mga ginikanan. So kun akon nga imagineon, Pastor, ang ina nga kahimtang isa kahimpit nga klase sang lugar. Nga hindi nimo mas mabatsyagan ang kasubo, hindi nimo mas mabatsyagan ang kamingaw, hindi nimo mas mabatsyagan ang kasakit o kun ang kabalaka kag kahadlok sa lugar nga ginhimo sang Dios sang una sa wala pa mahulog ang tao sa pagpakasala. Pastor, ang ginhambal diri sa balaan ng kasulatan, ano ang saad sa Dios nga ginhambal dira sa Biblia nga siya naghambal nga iya iniibalik o kung ipasag-uli? Aton basahon ang ginhambal dira sa Biblia, Pastor, sa Genesis o kung sa Revelation chapter 21 verse 1 to 5. Aton tanawon dira ang saad sa Ginoo kung ano ang iya ginhambal nga iya pagahimuon sa tion nga iya ipasag-uli ang dumaan nga mga butang. Niya nakita ko ang bagong langit kag ang bagong duta. Kay ang naunang langit kag ang naunang duta nagtaliwan kag wala na ang dagat. Kag nakita ko ang banwang balaan, ang bagong Jerusalem nga nagapanaog halin sa langit gikan sa Dios, nga naaman subong sang nubya nga napunihan sa iya bana. Kag nabatian ko ang mabaskog nga tingog gikan sa trono nga nagasiling. Yari karon ang kayang-kayang sang Dios upod sa mga tao, magapuyo siya kaupod nila kag sila mangin iya katawhan. Kag ang Dios gid magaupod sa ila, pahira niya ang tagsa kaluha sa mga mata nila kag wala na sing kamatayon, ukon kalisod, ukon paghibi, ukon kasakit pa. Kay ang naunang mga butang nagtaliwan, kag ang nagalingkod sa trono nagasiling. Yari karon ginabag-o ko ang tanan nga butang, nagasiling man siya, isulat ini kay ining mga pulong masaligan kag matuod. Katahom sinang ginhambal dira sa bugna, Pastor, kag ginpakita sa kay beloved John. So anong imo nakita kag natalupangdan dira, Pastor, nga para sa imo isa gini kahalandumon nga klase sang lugar? Ang nanamian gid nakon kay sang una sang wala pa nakasala ang tao, face to face, makapakig-istorya gid sila sa Dios. Mm-hmm. Kag sang nag-abot ang sala, nahamulag na ang tao sa Dios. Kag hindi na maka-istorya face to face sa Dios tungod sa sala. Pero dire aton mabasa nga ang Dios mangin kaupod naton sa siningation. Kag sa siningation, pahiran na sang Dios ang tagsa naton ka mga luha, kay wala na sang kamatayon, wala na sang kasakit, kay ang tanan yung mga butang nagligad na. Amen. So ginbalik na sang Ginoo ang kung ano tong hingpit nga sitwasyon sang kalibutan sang una, kag sini amuni ang katapusan gid nga pagbalik sa Ginoo nga wala na sang sign sang decay o kon kamatayon. Mataom ina, Pastor, kag ato nakita dira nga may ara nga puluy-an nga gintigan na ang Dios para sa mga balaan, ang bagong Jerusalem nga ang Dios mismo ang nagtugas sini o kon ang naghimo sini nga ginatan-aw sang aton mga dumaan nga maginikanan. Sila ni Abraham, nag-aalagad sila sa Dios, sila ni Moses, nag-aalagad sila sa Dios, kag sa ilang pag-aalagad sa Ginoo, sa ilang pagkabuhi sang una, sa ilang tion wala pa man sang mga nasyon o wala pa sang mga dalagko gid nga mga struktura nga kaangay sa aton ginaatubang subong. Pero sa sining tion ang gintukod sang Dios nga bagong Jerusalem iya ipapanaog diri sa duta. Kag amuna ang pagapuy-an sang mga balaan. Sa imo nga ginsaysay kagaina, Pastor, kag ako na nakita nga matuod gid nga kung may ara pa isa ka butang nga kinahanglan naton handumon sa pagpasag-uli sang Dios sa bag-ong langit kag bag-ong duta, inang makita gid mismo naton ang Ginoo. No,
Okay, nawong sa nawong. Wala na kita wala sang makatupong sa sinak nga klase sang kalipay. Nga aton gid maistorya ang Ginoo kag aton siya makapyutan. Aton siya masugiran sang aton mga pag-antos. Although nga nakita sang Ginoo ang aton pag-antos sa sini nga duta. Pero ang isa ka matamis nga bagay nga aton talupang doon dira nga makita naton siya kag maistorya naton ang Dios kag siya mismo ang makapakigistorya sa aton kag madula ang tanan naton nga mga mapait nga mga inagian tungod kay pahiran sang Dios ang tagsakaluha sa aton nga mga mata. But silingon ining pagpasag-uli sang Ginoo sang kalibutan nga nadula sang una kun ibalik ini sang Dios mangin isa ini ka lugar nga kun sa diin ang bugos naton nga kalipay makaangkon sang katumanan. Sakto gid na pastor, tama gid. So aton diri talupang doon inigugma nga mga kauturan nga sa sini nga kalibutan sa bisan anhon naton kapag paninguha ug kisa magamit naton ang aton mga kusog, ang aton mga talento, ang aton nga mga ikasarang sa pagtukod sang aton kaugalingon nga seguridad sa sini nga kalibutan. Madamo nga mga tao sa kalibutan karon nagatukod sa nagkalinlain nga mga mansyon, nagatuko, nagapundar sa ilang mga propiedad sa paghuna-huna nga makaangkon sila sa kasiguruhan kag sang kalinong sa sini nga kalibutan apang para sa aton nga mga tumuluo kag mga katawhan sang Dios. Wala naton ginaisip nga sa sini nga kalibutan maangkon naton ang himpit nga kapahuwayan o kung ang himpit nga puloyan. Inang himpit nga puloyan nga ginsaad sang Dios maangkon naton sa panahon nga tumanon sang Dios ang pagpasag-uli sang dumaan naton nga puloyan nga pagapuy-an sang tanan nga mga balaan. Padayon kita sa aton nga pagtuon sa sini nga takna pastor. Pwede ba nimo isaysay ang aton nga leksyon dira labi na gid ang pagkabanhaw o kun ang pagpasag-uli sang mga relasyon. Kay aton ini isa ini sa mga importante nga bagay nga kinahanglan naton tan-awon sa unhan nga sa pagpasag-uli sang Dios nalakip dira ang aton nga mga hinigugma nga iuli sa aton. Pwede ba nimo isaysay sa aton nga mga utod ini nga bagay pastor? Ang pagkabanhaw kag ginpabalik nga mga relasyon tungod kay sa aton nga pagtuon nabungkag ini ang inatawag nga relasyon kag masiparar kita sa aton mga hinigugma sa kinabuhi sa panahon nga kon ang tao mapatay. Apan diri may saad ang Ginoo nga may pagkabanhaw sa mga tao nga nagaalagad sa Ginoo. Sumala sa unang Tesalonika 4 versikulo 13 asa sa 18 nagasaysay apang buot kami mga kauturan nga makahibalo kamo nahanungod sa nagakatulog agod nga indi kamo magkasubo subong sang iban nga walay paglaom kay sanglit nagtuo kita nga si Jesus napatay kag nabanhaw subong man paagi kay Jesus ang mga nagakatulog dalhon sang Dios kaupod niya kay ini ginasiling namon sa inyo sa pulong sang Ginoo nga kita nga mga buhi nga nabilin tubtob sa pag-abot sang Ginoo indi magauna sa mga nagakatulog kay ang Ginoo gid magakunsad gikan sa langit nga may singgit sang pagmando sang tingog sang puno nga manugtunda kag sa budyong sang Dios kag ang mga napatay kay Kristo mabanhaw sing una niyan kita nga mga buhi nga nabilin sagmiton sing tingob upod sa ila paibabaw sa mga panganod sa pagsugata sa Ginoo sa kahawaan kag niyan mangin kaupod kita sang dalayon sa Ginoo busa maglinipayay kamo sa sining mga pulong. So sa aton pagali pastor ginmention diri ang kamatayon karon kaangay sang katulugon. Madamo sa mga tao mga kabyanan mga kauturan na kulbaan sa karon nga kamatayon nga ining kamatayon temporaryo lamang. Apan ang Biblia nagsaysay nga kung mapatay sa katao nga yara kay Kristo, mabanhaw siya sa naunang pagkabanhaw. Kag kita nga mga buhi kung maabdan sa Ginoo, hindi kita magauna sa ila. Kag sa sina nga tion, ang katahom, kay ang aton utod, ginikanan, o kung mga abyan nga naguna pahuway sa aton, may dako nga reunion nga magakit anay kita liwat. Kag bisan ako pastor, naghandom ko botani ang Ginoo magabalik na subong. Kay kalipay ko gid nga itong mga hinigugma na akon sa kinabuhi nga nasiparar sa akon tungod sa kamatayon, magkitanay kami liwat. Kag sa sina nga tion, makilala naton ang aton mga hinigugma sa kinabuhi kag magakalipay upod ang Ginoo. Amen pastor, katahom sina nga saad sa Dios. Kag kun aton talupang doon dira sa panahon nga mabalik ang Ginoo,
makita na gid naton sila, dungan kita nga dalon. May mga panguna-una, Pastor, nga ang pagbalik sa Ginoo hindi na matabo tungod kay kung mapatay kita, kung ikaw matarong, madiritso ka na dayon sa langit. Kung ikaw man makasasala, madiritso ka na dayon dito sa impyerno. Pero ang maathag nga ginhambal sa balaan nga kasulatan, nga sa mga matarong wala sang magauna dito, kundi ang tanan nga mga matarong, ang mga nagkalamatay, buhion sila sa pagbalik sa Ginoo. Hindi na siya matabo sa aton kapanahunan nga o kun sa dagdaan nga mga tion, kundi ang mga nagkalamatay pagadalon didto sila sa langit sa tion nga magbalik gid mismo si Ginoong Hesus. Ang teksto nga aton ginbasa bag-o gid lang nagasaysay siya, nga sa tunog sang trompeta sa manugtunda kag sa budyong sang Dios, ang mga napatay kay Kristo mabanhaw, dira pa sila ya kag banhaon. Kag ang mga matarong nga buhi sa pagbalik sa Ginoo, upod sa mga nagkalamatay nga ginbanhaw sang Dios, dungan sila nga pagadalon sa langit. But silingon, wala pa sang mga matarong, magluwas lang sa 24 ka mga elders nga ginpakita dira sa Bugna kapitulo 4 nga dito na sa langit subong. But silingon, hindi kita pwede maghambal sa isa ka tawo nga napatay, nga hindi ka magkabalaka kay ang imo nga hinigugma nga napatay aton na dito sa kamua sa Ginoo, sa ginarian sang Dios. Hindi na matuod tungod kay ang ginhambal sa Biblia nga ang tawo nga napatay mabuhi siya sa panahon nga magbalik si Ginoong Hesus. Hindi man matuod ang ginahambal nila, Pastor, o kung ang ginatudlo sa iba naton nga mga kaabyanan nga si Ginoong Hesus nagbalik na sang 1914. Kag makita naton siya pinaagi sa panghunauna kag sa ila pagpati nga si Ginoong Hesus ari na diri sa kalibutan. Hindi ina siya matuod tungod kay ang isa sa mga importante kaayo nga tanda sa pagbalik sa Ginoo nga ang mga makasasala, ang mga matarong nga napatay sa tion nga magbalik sa Ginoong Hesus, mabanhaw sila. But silingon, si Ginoong Hesus wa pa nagkakari, kundi magakari pa siya kag amo nang aton ginatan-aw dira sa unahan. Ang isa sa mga paglaom nga aton makita sa pagbalik sa Ginoo diri, Pastor, kun aton basahon ang unang Korinto kapitulo 15 versikulo 51, nagasiling sa diri. Yari karon nagasugid ako sa inyo sing tinago. Hindi kita tanan magakatulog, kundi kita tanan pagapamailuhan. Now, tanaw naton, Pastor, ining aton lawas nga sa karon mamalatyon sa pagbalik sang Ginoo, pagabailuhan ini sang lawas nga hindi na mapatay. So aton tanawon, padayuno naton sa pagbasa. Sa isa ka tion, sa isa ka pagpamisok, sa katapusan nga budyong, kay magatunog ang budyong, kag ang mga patay banhawon nga di madinulunton, kag pamailuhan kita. Kay ining madinulunton kinahanglan magasuklob sang pagkadi madinulunton, kag ining mamalatyon kinahanglan magsuklob sang pagkadi mamalatyon. Kag magsuklob ining di madinulon, ining madinulonton sang pagkadi madinulonton, kag ining mamalatyon magsuklob sang pagkadi mamalatyon, niyan matuman ang pulong nga nasulat na ang kamatayon ginlamon sang pagdaog. Now, Pastor, sa aton nga mga hinigugma nga mga kauturan karon, nagaantos sa nagkalainlain nga mga balatian. Sa panahon nga si Ginoong Hesus magbalik, ining aton nga lawas, kung magtutom lang gid kita sa pag-alagad sa Ginoo, kung hindi lang gid kita mag-surrender sa mga pagtilaw, kag sa mga kasakit nga aton ginaatubang, kung kaptan lang gid naton sa matutom ang aton pagtuo, pagbalik sa Ginoo, ining aton lawas nga balatianon, ining aton lawas nga may mga pag-antos, ilisan sang Dios sa isa kapisok, sang lawas nga hindi na mamalatyon, sang lawas nga wala na sing balatian, kag niyan upod sa mga ginbanhaw nga ginilisan sang Dios, sang lawas nga hindi na mapatay, dira na kagdalon kita dito sa langit. Kay man ini nga lawas naton hindi ni pwede dito tungod kay mapatay ini. So kinahanglan ini ilisan agod nga madala dito sa langit kag mga kabuhi sa walay katubtuban. So, wala nang aton mga rayuma. Wala. Ugang pagit, Pastor, ako nakita, na doon hamuot ko bala, bisan ano nakagamit naton ka anti-aging, nagakatigulang kita, kag nagaabot ang kamatayon. Pero sa dire sa aton ni pagtuon, sa sinagali nga tion, wala na sang katigulangon.
Sakto to yung ginambal, wala na sa mga arthritis, wala na sa mga diabetes, ng ano mga balatian. Kaya ang aton lawas, ilisa na sang lawas, hindi na mamalat yun. Bawo, tuman katahom. Kaya naghahandom, gid ko nga kung magbalik ang Ginoo, makapakig-usa, gid kita sa iyakag upod sa aton nga panimalay nga nag-alagad sa Ginoo. Gani magmatutom, gid kita, Pastor, sa pagpangalagad sa Ginoo. Sakto yun na, Pastor, kaya kung aton talupang doon, kung aton tanaw sa aton nga lawas, subong ka mga nugbo sa aton, ang balaan nga kasulatan nagasugid sa aton nga dito sa ginharian sa Dios may ara dito daho kahoy sang kabuhi nga bulong sa tanan nga mga katawhan. Nagapainsindi nga kung nagakabalaka ka sang imong nga size subong kay gamay kita o kung nagakabalaka ka kay tungod manubo kita sa tion nga magkaon kita sinang kahoy sang kabuhi sa aton nga mga hinigugma nga mga kauturan, hindi kita magkabalaka sa aton nga size. Hindi kita magkabalaka sa aton nga mga itsura. Hindi kita magkabalaka sa aton mga ginaanto sa aton nga lawas. Si Sister White nag-explain sang klaro gid nga sa tion magkaon kita sang bunga sang kahoy sang kabuhi, magatubo kita adlaw-adlaw suno sa kataason ni Adan kag ni Eva. Buot silingon ang katawhan sang Dios sa sina nga taon maga manginhimpit sila sa tanan nga bagay sa pamatasan, sa balatyagon, kag sa iya lawas nun, kag sa iya espirituan nun, magatubo sila nga may kahimpitan. Isa ini kabulahan nga paglaom sang pagpasag-uli sang Dios sang daan nga butang nga nadula sa sini nga kalibutan, kag ihatag sa Ginoo sa iya mga katawhan sa tion nga kita magpabilin nga matutom nga mag-aalaga dira sa iya. Padayon kita sa aton nga pagtuon ni gugma nga mga kauturan. Aton basahon ang balaan nga kasulatan dira sa Isaias kapitulo 65 bersikulo 17 sa aton balaan nga kasulatan. Aton talupang doon diri ang puluy-an nga gintigana sang Dios sa iya mga linuwas. Pastor, aton basahon ang ginhambal dira sa Isaias kapitulo 65 bersikulo 17 kay ini magasugid sa aton sang isa ka matahom nga puluy-an nga gintigana sang Ginoo. Yari karon ako nagatugas sing bag-ong mga langit kag bag-ong duta. Kag ang una nga mga butang indi na pagdumdumon o kon mag-abot sa painuino. Ato nakita dira Pastor magatugan na Ginoo ang Ginoo sa bag-ong langit kag bag-ong duta. Kun aton dumdumon dira sa Genesis kapitulo 3, nakita naton dira nga pagpakasala sang tao ang duta gintunglo sang Dios o kung ginpangkamalaot sang Ginoo. Hindi na ang tao makakaon kung hindi siya mga budlay. Ang duta nagpatubas sang mga klase sa mga tanom nga nagahatag sang mga tunok agud sa pagsakit sang tao. But silingon ining kalibutan nga aton ginaluntaran karon hindi isa ka manami nga lugar nga aton pagapuy-an sa way katubtuban. Madamo kita sang pag-antos nga pag-aantoson sa sining kalibutan pero suno sa pulong sang Dios magatugas siya sang bag-ong langit kag bag-ong duta. Ang Bugna kapitulo 21 bersikulo 1 nagambal sa sinang bag-ong langit kag bag-ong duta wala na sang dagat nga magabulag sa mga isla. But silingon we will be in one island or we will be in one place. Isa na lang kita ka lugar. No more separation during that time. Sa aton panahon kabudlay kay sige kita bululagay. Pero pagbalik sa Ginoo, pag-restore sa Ginoo ang bag-ong langit kag bag-ong duta, maangkon naton ang himpit nga puluy-an para sa mga balaan. Imagine nato Pastor, sang pagtugas sang Ginoo sang kalibutan sang una. Ang Dios naghambal magmay kapawa. Sa iya nga pulong nagwa ang kapawa. Ang Dios naghambal ang duta magabulag sa tubig. Kag nagbulag ang duta kag nagpatubo sa naglain-lain nga mga tanom. It was all perfect. Humble sa balaan nga kasulatan, ang Dios nagsiling magapagtubas ang duta sa nagkalain-lain nga mga kasapatan, ang kapispisan sa nagkalain-lain nga bayhon, ang dagat, ang tubig sa nagkalain-lain nga purma sang isda. Kag subong man ang Dios naghimo sang tanan nga butang sa iyang mga pulong. Kag kun aton tanawon diri sa pagtugas ang Ginoo ara na kita Pastor. But silingon kita mismo magasaksi sang pagtugas ang Ginoo sang kalibutan. By our own eyes, makita naton pagsiling sa Ginoo, magagawa ang nagkalainlain ng mga kapispisan. Sa aton kaugalingon ng mga mata, makita naton ang nagkalainlain ng mga butang gintugas ang Dios pinaagi sa iya mga pulong. Isa ina kamatahom nga tiyon. Kag sa katapusan nga tiyon, ang Ginoo magasiling, yari sa iya mga balaan siya magahambal. Yari ang kalibutan o kung ang lugar nga gintigana ko para sa inyo, panubliya ini tungod kay ginsaa ginpasad ini gikan pa sa pagtukod sang kalibutan. Isa pa gid akon nga natalupang dan Pastor nga sa sinigili nga tion wala naman sang natawag nga racial
discrimination. Wala oh, meron man mga cultural o kuno na kay isa naman ang lingwahe. Kay sa sniman nga lugar, ma-identify pa naton aton mga hinigugma sa kinabuhi naton. Amen. Nga ara naglagad sa Ginoo kay sang si Ginoong Hesus napatay siya na banhaw. Mm-mm. So na-identify man sa nila ni Mary. Okay. Sila ni ang duwato ka disipulo sa Emmaus sa pagkaon nila. So nagpaintindi nga ang kanami is ni gali kay magkilala nay patagyapon dito sa bagong langit kay bagong duta nga pagapuy-an sa mga linuwas tuman katahom. Sa ini ka bulahan nga tion nga kinahanglan naton pamalandungan sa aton nga kabuhi nga hindi kita kinahanglan gid maglabis sa pagkasubo sa sining kalibutan. Importante nga samtang ari kita sa sining kalibutan nagaalagad kita sa Dios. Ginahimo nato ng iyang kabubuton, bisan pa kung kisa may pagsulay kita, may paglaom kita nga ginatanaw sa unhan. Amo ini ang kalainan, pastor, sa isa katao nga nagaalagad kag nagatuo nga may-ara nga Dios, kag sa isa katao nga wala nagaalagad sa Dios. Tungod kay mangin mapait nga kahimtang ini para sa mga tao nga wala nagaalagad sa Dios, kay ini nga saad hindi nila madawat. Ini nga saad ginhatag lamang sang Ginoo sa iyang mga katawhan. Ang dugang pas ni pastor nga ako nakita diri sa bagong nga kalibutan nga para sa mga linuwas. Wala naman tugali sa magpurma naman sa mga hangaway kay magira-gira naman nasod batok sa nasod. Sakto na pastor. No, wala naman lido. Tuman gid kita home. Kag wala naman to nga nagtanom ka, makulbaan ka kay iba nang manguha kag kung kwan si taon ka pa. Dito gali wala na. Imo abyan, imo mga tupad balay imbitaron mo pa way gid sing problema. Tuman kita home gali ang duog nga ginaman sa Ginoo sa mga linuwas. Kag everything is new. Wow. Ang tanan bag-o pastor. Ang tao sa kalibutan gusto pirmi bag-o, gusto pirmi bag-o bayo, bag-o salakyan, bag-o ang tanan. Pero sa sininga panahon, pastor, kung aton basahon ang Isaiah Kapitulo 42, nagambal sa dira, new things, bag-o nga mga butang, never come to the mind. Why pa nag-abot sa una-una sa tao? Maabot sa sininga taon, new song. Ang aton mga kanta diri daw, mga may-ara kalabtanan sa mga pag-antos. Pero dito sa langit, new song, no more suffering. Unstained with sin and suffering. Ang aton mga kanta dito pagdaig sa Ginoo, new thing and new name. Bago nga mga ngalan. Tungod kay gusto sa Ginoo malimtan na gid naton ang tanan naton nga pag-antos. Gusto sa Ginoo nga maangko na gid naton ang tutuod nga kalipay nga wala na gid sang kailabtanan sa aton mga nagliligad. So ilisan sang Dios ang tanan nga butang. Even ang aton nga ngalan, ilisan sa Ginoo agud nga ang tanan nga butang sa aton kabuhi mangin bago. Isa ini ka matahong nga pagtuon sa aton nga leksyon, pastor, kag ini katapusan nga pagtuon apang tungod kay wala na gid kita sang nagakaigo nga panahon sa aton nga pagtuon, pastor, pwede nimo ibilin sa mga kauturan ang imo katapusan nga panugdaon sa aton nga pagtuon samtang aton takpan ang aton nga pagtuon sang aton mga leksyon sa sining 2018. Mga kauturan sa sining tion, kami gid nagaayo sa inyo nga mapinadayunon sa Ginoo kay ang saad sa Ginoo matuod-tuod kid. Nga bisan pa man sa mga pag-antos ning kalibutan, bisan pa man sa mga kabudlayan, ini nga mga butang tanan diri sa kalibutan temporaryo lamang. Apan kung kita magatulok kay Hesus nga mo ang ginhalinan sa aton pagtuo kag pinaagi lang gid sa iya, kita may paglaom sa kabuhi nga walay katapusan, kag kita may paglaom sa kamatayon nga nagaabot sa kalibutan nga naghatag sang kasubo. Gani ang aton mga nigugma sa kinabuhi nga nasiparar sa aton tungod sang kamatayon, magahiliusa kita liwat kung si Hesus magabalik na. Busa mga kauturan, magamatutom kita sa pag-alagad sa Ginoo kaysa hindi madugay, magabalik na gid si Kristo, kagdaloh niya kita sa iya, nga ginsaad nga puloy-anan dito sa langit. Madamo nga salamat, pastor. Matuod ina inigugma nga mga kauturan. Ang aton pagkabuhi diri sa kalibutan o malagi lang. Sa tanan nga mga katawhan san Dios, kita lumalabay sa sining kalibutan. Ang kalantahon nagasiling, this world is not our home, we're but at passing through. Ang Ginoo may gintigana nga puloy-an sa tanan nga lumalangyaw sa sining kalibutan. May gintigana siya nga panapton sa tanan nga mga balaan. May gintigana siya nga kuruna para sa tanan nga magaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Magatulog kita sa sina nga unahan samtang aton pagatakpan ining tuig 2018 sa aton nga pag-alagad. Kabigo naton ini nga isa ka kalipay nga pagatan-awon sa unahan nga pagpadayo naton sa pag-alagad sa 2019 kag sa umalabot pa tubtob sa pagbalik sa Ginoo. Ang kuno naton inang paglaom nga sa katapusan nga tion, mag-aabot ang panahon nga ipasag-uli sang Dios ang tanan nga butang. Kabay pa kuntani kita magapakig-upod sa iya sa sina nga mga tion.
sa ngalan sang tiun sang pagtuon, sa ngalan sang aton mga crew, sa aton nga Hope Channel Bacolod, sa aton nga station manager Pastor Only Incha, subong man sa aton nga mga cameraman kag sa aton nga mga staff sa sini nga studio sang Hope Channel Bacolod. Kami sa tiun sang pagtuon nagakalipay gid sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa sa naglabay nga tuig. Hinikog ba nga mga utod, isa na katuig ang naglabay, kita malapit na sa pagbalik sang Ginoo. Kabay pa kuntani nga sa pagsugata naton sang 2019, maangkon naton ang kusog kag dugang nga kalig-on sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Tungod aton nahibaluan ngayon ang Ginoo nga aton ginaalagad, sa hindi madugay, magakarina kag kita makapauli sa iya ginharian. Kabay ang Dios magapakamaayo sa inyo, magahatag sa inyo sing kalig-on, kag magahatag sa inyo sing dugang nga kalipay, samtang kita tanan subong iya nga iglesia kag iya mga katawhan magahiliusa sa iya buluhaton sa pagpaandam sang kalibutan kag sa pag-aman sa mga katawhan sa madali nga pagbalik sang aton nga Ginoo. Padayon naton hinigugma nga mga utod nga tun-an sang nagakaigo kag sang may kasiguruhan ang pulong sang Ginoo, aton padayonon nga pangayoon ang giya sang balaan nga espiritu sa aton nga kabuhi. Agod nga maangko naton ina nga kahimpitan kag matapos naton ang aton buluhaton nga may kalipay sa pagtan-aw sinang mahimayaon nga tion sang pagbalik sang aton nga Ginoo. Sa liwat, madamo gid nga salamat sa inyo pagsunod sining aton nga programa. Kaupo diri sa aton nga studio sa Bacolod City sa Hope Channel. Amon gid ginakalipay ang inyong pagpakigupod sa amon, kaupod ni Pastor Saritz Sepitugo nga aton Bible worker, kag kaupod sang tanan naton nga mga administration sa tanan nga miyembro sang administration sang Negros Occidental Conference, kag sang aton tanan nga mga parang manugpa nga budlay. Kami gid nagakalipay sa pagdulong sa inyo sang malipayon nga adlaw. Aton igaduko ang aton mga ulo sa pagtakop sining aton nga programa. Mahimayaon kag mahigugmaon namon nga Dios, ikaw labing gamhanan kag takos namon nga pagadayawon tungod sang tanan nga butang nga imo ginhatag sa amon. Madamo nga salamat o Dios sang mga pagpakamaayo nga imo ginhatag sa amon sang naglabay nga tuig. Salamat Ginoo sang kalig-on nga imo ginhatag sa amon pag-alagad nga nangkapadayon kami tubtob sa siningatak na. Amon ginapasalamatan o Dios ang paghiliosa nga naeksperyensyahan sang imo mga katawhan. Salamat Ginoo sang imo paggiya pinagi sa balaan nga espiritu nga nagdulong ini sang kadalagan sang imo nga buluhaton sa nagkalain-lain nga lugar diin ang imo mga katawhan imo ginpadala subong kapawa sa tunga sining kalibutan nga napunan sang kasaypanan. Kabay pa o Dios nga ang mga pulong nga amo natunan kag ang paglaom nga imo ginhatag sa amon magapabilin sa amon tagipusoon nga samtang amon pagatalikdan ang tuig 2018 kag magapadayon kami sa tuig 2019 sa amon nga pag-alagad. Kabay pa kuntani o Dios amon mabaton sing bugos ang gahom sang balaan nga espiritu agud ang paghiusa sang imo nga mga katawhan amon gid maeksperyensyahan tubtob sa tion nga ikaw magakari kag magakuha sa imo nga katawhan padulong sa imo ginarian. Buligi kami o Dios sa mga butang nga amon pag-atubangon sa unhan. Kabayara ikaw ang magaupod sa amon, kaupod sang tanan namon nga mga pangabudlay, mga manugpangabudlay, sa tanan namon nga mga pangulo sa iglesia, gikan sa konferensya heneral, padulong sa lokal nga mga conferences kag mga missions. Kabay ikaw magahiusa sa amon tanan, agud nga mabato namon ang katapusan nga gahom sang balaan nga espiritu sa nagakaigo nga tion. Madamo gid nga salamat sa imo paggamit sini nga istasyonan, sini nga programa sa television. Kabay ikaw magapadayon sa paghiusa tang sa tanan nga mga crew kag mga staff sa sining Hope Channel Bacolod kag sa iban pa. Ginatugyan namon kag ginapasalamatan ini upod sa paglaom kag kalipay nga ikaw nagdawat sang amon mga pangamuyo tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa liwat, amon ginapasalamatan ang inyong pagsunod sa amon nga programa. Magakita nay kita sa sunod nga tion sa aton nga programa, Tion sang Pagtuon. Ang Dios magapakamaayo sa inyo tanan.